Dua patay, dua pilason sa separado nga mga shooting incident sa probinsya sang Iloilo. Si Daryl Marie Sarmiento nakatutok. Igo sa dughan, likod kagliog ang naangkon sang 38 anyos nga mangunguma matapos gintiro sa barangay Hayubo, Lambunaw, Iloilo. Gindeklara nga dead on arrival ang biktima nga si Nelex Legarde. Sa pagpangusisa sang kapulisan, posible 12-gauge shotgun ang gingamit sa pagtiro sa biktima. Kanon isang talong sa iya nga talamnan. So, ginkantuan siya sa mga suspitsado kagin na tiro. Ginatanaw away sa duta ang motibo sa krimen. Duha ka persons of interest ang natumod sang kapulisan. Sa Banwa naman sang Dueñas, isa ang patay sang ginpaulanan sang bala ang ginatinaran nga balay sa Mag-utod sa barangay Santo Niño. Nagakatulog ang Mag-utod nga Ricky, 53, kag Romy Labausas, 55, sang natamo ang insidente. Ginbawian sang kabuhi si Ricky matapos nakaangkon sang patal nga pila sa ulo. Pilason naman ang magulang sini nga si Romy nga naigo sa likod. Sunod sa Dueñas Police, si Romy ang target sa mga sospetsado. Allegedly, gina-suspitsahan si Romy Labausas na nagpanguha ka sa manok sa area sa barangay sa Tuninyo. Pilason naman ang isa ka mangunguma sa Barotac Viejo matapos gintiro sang iya man lang kaupod sa ilimnan. Sa pagpangusisa sang kapulisan, matapos magpanguma sa barangay Bugnay sanday Ronnie Badayos, 20, kag Romerico Pabila Jr., 21. Nagagaday ang mga ini nga mag-inom-inom. Sang nakatugong na sang alkohol, nagbaisay ang duha tubtub nga gintiro ni Romerico sang pistolized 12-gauge shotgun si Ronnie. Naigo sa kamot kag tiyan ang biktima. Considering at large ang suspect, subong ginaprepararon nato ng kaso nga i-file sa iya kay may na-recover man kita nga physical evidence dito sa crime scene. Upod kay Hans Tisierto, Daryl Marie Sarmiento, 1 Western Visayas.